The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Naghimos na pauli ang Portugal nga ginapaunahan ni Christiano Ronaldo matapos nataktak na sa FIFA World Cup 2026. Ini matapos ginlutos ang former World Cup champions kag-reigning European champions nga Espanya sa round of 16. Nakahingagaw goal ang Espanya sa 91st minute pagi kay Miguel Mereno nga mong nagpugong nga makabante ni sa extra time. Ining unang ation nga nakabanting Spain sa quarterfinal round halin sang nadaga nila ang kampyonato sang 2010. Hulaton sang Espanya ang winner sa runga sang Belgium kag US nga maghahampang sa round of 32 match. Sa maganaog ang mga tubangon sa Spain sa quarterfinals sa Sophie Stadium sa Inglewood, California. Una naman ginpahayag sang 41 anyos nga football superstar nga si Ronaldo nga ininang iya katapusan nga World Cup. At yan ang FIFA World Cup 2026 updates. Tumutok lamang sa Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!